Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Onse tanan ka mga balay ang nasunog sa barangay Villamonte sa Bacolod City kay nasag aga. Duha ka mga residente nagkalapilasan sa sunog. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha sa Bureau of Fire Protection, layo pa makita na ang madamol nga itom nga aso gikan sa Purok Amor sa barangay Villamonte kay inasang aga. Pag-abot sa area, nagadaba-daba na ang kalayo sa mga pamalay nga ginaatubang sa mga bumbero. Naga-inikit-ikit ang mga pamalay nga ihimo sa mga bagay nga madasig masunog, gani madasig man nga naglapta ang kalayo. Ang mga residente mansig luwas ang ila pagkabutang kag mga hinuptanan palayo sa kalayo. Suno kay Edwin de la Cruz, nakibot na lang siya sang nangayo sang bulig ang isa sa mga nag-aarkila sang kwarto sa iya-balay. Hindi man siya kabalo kung anong ginhalinan sang sunog nga nagsugod sa second floor sa iya puloyan. Baw. Oo. Sa dalo may sa kwarto. Kasiga na. Pagsiga, paano po, ang basyan, hindi malala. Anong nakadako sang kalayo? Ako na Pagkita mo sang kadako sang kalayo, anong nagsulod sa pensar mo? Magwa ko kay why na ko yan siya. Dako-dako na gid. Ang aso, kalay. Dugay anom tanan ka mga persona ang ginatipan sa mga medical volunteers duwa diri sa ila nagkalapilasan sa sunog. Hindi pa man mahambal sang Bacolod City Bureau of Fire Protection kung anong ginhalinan sang sunog nga nagtupok sa 11 tanan ka mga puluyan. Si punong barangay Romel Flores nagpasalig sing insegida nga ayuda sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Magatala naman ang barangay sing evacuation center para sa nadulaan sang puluyan. Yes, actually gintas na ng atong Purok Presidente si Maria Pe na iisipon no kag i-validate kung sino ang apektado ng pamilya para makatag ita sang immediate na relief assistance sa ila kag kung kinahanglanon nila kag maghinyo sila sa temporary shelter i-cater. Salamat kid ka. 11 man tanan ka mga pamilya ang nawadaan sang puluyan. Ginabulubanta kapin sa 1 milyon ka pesos ang halit sa propiedad nga tuga sang sunog. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.